Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:11. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Hunyo 16, tuig 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mapatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defenso. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Kapitan sang Barangay Alangilan kag 20 kay Banpa formal ginfilan sang reklamo angot sa ginaligar anomalya sa SAP. Shipping companies mahimo nga magpasaka semplete hinali ipatuman sa marina ang isa ka metro nga distansya sa mga pasahero. Sa balita national, syudad sang Cebu ginbalik sa enhanced community quarantine. Senator De Lima nag-file sa motion for bail kag sa balita international paggamit sang video game para sa mga kabataan nga may sintomas sang ADHD ginaprubahan sang USD o kun FDA. Sa sports balita PBA nagpapanaog sang 75,000 nga penalidad kag suspensyon bato kay coach Tab Baldwin. Kag sa aton balita entertainment, Mateo Guerricelli ginrecall kung paano niya gindesisyonan ang pag-propose kay Sarah G. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan.
Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Lasay sa 18 Action Radio Philippine Standard Time ang kagkaroon sa litalina sang mga balita lokal. Ginreklamo sa City Prosecutor's Office sa may syudad sa Bacolod ng 21 ka mga persona lakip ng 3 ka mga barangay officials at pila ka mga surveyors ang barangay Alangilan sa kaso nga paglapas ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag Bayanihan Act angot sa ginaligara manomaniya sa pagmanagtag sang ayuda si dalom sang Social Amelioration Program. Ginpahayag ni Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano ang Chief sang CIDG Bacolod ang ginreklamo sang 7 ka mga complainant amo sanay barangay Alangilan Kapitan Deji Tanista Senior, Barangay Kagawad Michael Solano, Barangay Secretary Lema Magana, kag 18 kay banpa nga mga surveyor nga pila sa ila ang ginaligar mga himata sang punong barangay. Ginpahayag ni Gocotano nga base sa mga ebidensya nga ila na tipo na nadiskubrihan nga nakabaton sang 6,000 pesos nga ayuda ang kalabanan sa himata sa mga ginreklamo nga barangay official hag may nakabaton man sang ayuda nga hindi residente sang barangay. Ginpatahag ni Gocotano nga may mga SAP beneficiary sa barangay Alangilana nga hindi kwalipikado kag may kasarang pero nakabaton sang ayuda. Sa karon may 3 ka barangay sa syudad ang natala nga pasakaan sa kaso kag duga nga 3 ka barangay nga gina-validate ang reklamo angot sa SAPA. Ginatagan nila pabor ang kanilang mga relatives, mga family members at saka yung mga kaalyado nila sa politika. Tapos it's very unfair naman ang isa sa mga main problema dito nga bakit nagreklamo ang mga complainant kay ang mga pumuluyo sa o registered voter sa Barangay Alegria, Murcia ay nakabaton man sa Alangilan. May mga Nabatian si Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano ang Chief sang CIDG Bacolod. Mahimo magpasaka sang platihan ang mga shipping companies hinali patuman sang Maritime Industry Authority o Marina ang isa ka metro nga distansya sa mga pasahero sa baylo nga 50% sang seating capacity sa mga fast craft nga magabiyahe sa Bacolod padulong Iloilo. Suno kay Frank Carbon sang Wisam Express, kahapon ginusisa sa mga engineer sang Marina ang mga barko kag ginpabutyag nga hindi mahimo pahanugutan ang 50% nga seating capacity base man sa takos nga ginpatuman bangod mahimo hindi istrikto nga masunod ang social distancing. Bangod sini mapilitan ang mga shipping company nga magpasaka sang platihan agud nga hindi mapierde ang ilang nga negosyo kag magpadayon ang biyahe. Ang isa ka fast craft ang may total seating capacity nga 300 apang sa pulisa sang Marina ginabunubanta 60 lamang ang mapasakay sini. Ginpalayag ni Carbon nga mahimo maglabot sa 50 tubtob 70 pesos ang saka sa platihan kung ipatuman sa Marina ang isa ka metro nga distansya sa mga pasahero. Sa karon nagapadayon ang pagsinapol sa Marina kag mga shipping company sa syudad
sa nga Iloilo may anggot sa sini nga issue. Sa piyak nga bahin, kumbinsido naman si Carbon sa mando ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kag Bacolod City Mayor Evelio Nardia sa paglimit sa mga pasahero nga pahanugutan nga makabiyahe. Sa amo naman na sa increase rate increase lang para nga ma-offset itong capacity nga nibuhin. So, susunod po ang tatanagan sa meeting ito. Ang kabahin sa pagbahayag ni Frank Carbon. Sa iban nga balita lokal na dugangan sang duha ka COVID-19 cases sang Negros Occidental base sa DOH Western Visayas Center for Health and Development Bulletin No. 82 ngayon pagwasong mga hapon ano ang dugang nga COVID-19 cases sa Region 6. Ini ang ginabugusan sang 35 anyos nga lalaki nga OFW nga residente sang Banwa sang Binalbagan kag karon naka-facility quarantine kag 46 anyos nga lalaki nga OFW nga residente sang syudad sang San Carlos nga karon naka-facility quarantine. Positibo man sa virus ang 30 anyos nga lalaki nga residente sang Igbaras, Iloilo, 32 anyos nga lalaki nga residente sang La Paz, Iloilo City, 50 anyos nga lalaki nga isa ka locally stranded individual kag residente sang Bandoriao, Iloilo City, hanggang 22 anyos nga lalaki nga residente sang Lambunaw, Iloilo. Ang anom ka bago nga COVID-19 cases sa rehiyon ang tanan ang naka-facility quarantine. Ginanunsyo man sang DOH 6 ang duha ka bago nga recoveries nga ginalakipan sang 45 anyos nga lalaki nga residente sang syudad sang Talisay, Negros Occidental, kag 59 anyos nga lalaki nga isa ka OFW nga residente sang Makato, Aklan. Sa kabugusan ng Region 6 ang may 153 nga mga COVID-19 cases, 39 ka kaso ang aktibo, 103 ang naka-recover, kag 11 ang napatay. Ginkumpirmar ni Governor Eugenio C. Lacson nga nagpapanaog sang memorandum ang Department of Health Region 6 nga tanan nga swab specimen nga ginakuha sa syudad sa Bacolod probinsya ang mahimo ipadala sa molecular laboratory sa Teresita Halandunay Provincial Hospital sa syudad sang Silay agud nga mas mapadali ang pagwa sang resulta. Suno kay Lacson, matapos mapadala ang swab specimen magahulat lamang sang 3 ka adlaw tubtob 1 ka semana mga persona nga ginpaidalom sa swab testing nga agud mahibaluan ang resulta. Ginklaro lamang ni Lacson nga ang mga locally stranded individuals halin sa Cebu ang pwede lamang o kung pahanugutan nga makabiyahe via Danao Port sa syudad sang Escalante kag ini sila ang kuwaan sang swab specimen pag-abot sa puerto dalon sa quarantine facility sa syudad sang Cadiz tubtob magwa ang resulta nga negatibo na sila. Samtang kung magapauli naman ang LSI sa kay sa eroplano, ipaidalom sila sa swab test, ipasugat sa kada LGU kag depende sa ilang LGU kung ipahamtang sila sa mga quarantine facilities ang syudad o kung banwa o kung istrikto ngay paidalom sa home quarantine tubtub nga magwa ang ila nga resulta. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time, detalye sang balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system,
posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier. Nasa aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Liwat nga ginpay dalom sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ ang syudad sang Cebu. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque subong adlaw. Bangon sa padayon nga pagsaka sa kaso sang COVID-19, ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga rekomendasyon sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases angon sa pagbalik sang ECQ sa Cebu City. Ang syudad naman sang Talisay sa probinsya sang Cebu ang ginpaydalam naman sa Modified Enhanced Community Quarantine tubtob Hunyo 30 bangod man sa madamong kaso sang COVID-19. Samtang padayon naman ng ipatuman ang General Community Quarantine o kon GCQ sa Metro Manila tubtob Hunyo 30. Nag-file si Senator Leila de Lima sa Korte sa Muntinlupa nga panugutan siya nga makapiyansa. 3 katuig nang nagligad halin sa mapreso ang senadora kag sa karon nag-file ini sa motion for bail sa Muntinlupa Regional Trial Court Branch 166 para sa kaso niya nga may kangtanan sa illegal drug trade. Sa nasamit nga kaso, ginalegar nga nagdemand sang kwarta kag salakyan si De Lima para sa iyang 2016 senatorial campaign halin kay Peter Ko. Sa motion sa mga abogado sang senador, ginpahayag nga wala sa nagakaigong ebidensya nga involbado si De Lima sa drug trade. Gina-insist man sa motion nga pulos hearsay lamang ang ebidensya batok sa senadora.
Samtang ginanunsyo naman sang DILG, subong adlaw nga malapit na sa 400 ka mga barangay kag local government officials sa nagapangatubang sa kaso kriminal bangod sa anomalya sa pagpanagtag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Sunod sa DILG, mayroon sang 663 ka mga tao ang subject sa investigasyon sa kapulisan. Nakita din ang 367 ka mga elected barangay kag local government officials. Sunod kay DILG, Secretary Eduardo Anyo ang ilatalatapan ang nakafile na sang criminal cases sa batok sa 397 ka individual. Ginapaabot sang DILG nga badango pa sang kaso ang iga-file batok sa mga korap ng mga barangay officials sa masunod nga mga inadlaw. Kasunod nga nagapadayon ng case build-up sang otoridad. Ginbasura sang Senate Electoral Tribunal o set ang co-warranto petisyon nga nagapanawagan nga deklarar si Senator Aquino Pimentel III nga ineligible para sa 2019-2025 senatorial term. Sa 17 kapahina nga desisyon na perman Hunyo 3, ginbasura sang set ang petisyon tungod sa kakulang sang merito. Ginasaan sa petisyon ng Raymar Mansilungan kag Efren Adan nga ikatatlo na ini nga termino ni Pimentel matapos nga nagserbe ang senador sa tuig 2017 tubtob 2013 kag 2013 tubtob tuig 2019. Suno pa sa mga petitioners nga yara sa Section 4 Article 6 sang konstitusyon nga ang senador hindi dapat magsobra sa duha kasunod-sunod nga termino. Apang sa ruling naman sang set, hindi aplikable ang ginsight sa mga petitioner matapos nga wala nakasebe sang full term si Pimentel halin tuig 2007 tubtub tuig 2013. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Italia sa mga balita national, ginadulong sa inyo sang DTX 500. Hugali ang pag-inom sang DTX 500. Bangod mayari ni sang tatlo ka mga anti-diabetic properties sa Charantin nga nagapanubos ang glucose vicina nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulina. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan na Facebook page. Sa atong mga ka-aksyon, ginapangita mo bala epektibo nga supplement para sa hypertension, diabetes, mahigo nga dugo nga nagadulot sang nagkalain-lain nga mga sakit, ari ang solusyon. Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara ini sa extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold mabakal sa mga butika sa tag 14.50 pesos lamang. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita international sports sa entertainment pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negro sanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya magpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. International, ginaprobahan sang US Food and Drug Administration sa unang kagayunan ang paggamit sang video game bilang bulong sa Attention Deficit Hyperactivity Disorder o kung ADHD sa kabataan. Suno sa US FDA, ang video game ginhimo sang Boston-based nga Akili Interactive Labs nga masarangan nga ma-improve ang attention function. Ang game ginatawag nga Endeavor RX nga magakinahanglan sang prescription kay ginahimo para sa mga edad 8 tubtob 12 anyos nga may sintomas sang ADHD. Ini ang unang kagayunan nga naghatag sang go signal ang US FDA sa paggamit sang digital therapy para sa ADHD symptoms. Suno sa FDA, nagpatigay na sila sang pagtuon sa mas sobra sa 600 ka mga kabataan antes nagpagwa sang desisyon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, papanaugan sang PBA sang 75,000 nga penalidad sa kag-suspensyon sang 3 ka games sa kanhampang si TNT Assistant Coach Taba Baldwin matapos ang iya komento nga detrimental sa liga. Ang penalidad ang nagawa matapos si Baldwin, coachman sang Ateneo de Manila University Blue Eagles, ang nagapakikita kay PBA Commissioner Willie Marshall pagi sa online meeting o virtual meeting para klaruhon ang iya sininga komento sa podcast kay Coaches Unfiltered. Sa mga podcast, ginpabangkot si Baldwin na siya pananawan sa Philippine coaching culture kag iya ginsiling nga nasurpresa kag naanoy ini sa tactical immaturity sang Filipino coaches. Ginpathag ni Baldwin nga hindi inisala sa mga coaches kundi bangod sa regulatory flow nga ginatugas ang PBA Single Import Conferences.
Nagapati si Baldwin ngang iya komento ang na-taken out of context lamang. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, gin-recall sa aktor nga si Mateo Guerrechari ang desisyon kung paano mag-propose sa iya karon asawa na nga si Sarah Geronimo. Ginako sa aktor nga wala siya sang ideya kung saan ang husto nga tion para sa pag-propose sa kay Sarah. Sa interview kay Mateo, ginpalayag sini nga madamo pa siya sang ginpamangkutan angot sa mga pamangkutanon antes pa man magdesisyon sang iya nga proposal. Sa karon, 4 na kabulan nga nagaupod ang duha pagkatapos sang ila kasal nga nagkontrobersyal pa tungod sa ginhimo sang iya nga iloy. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 41 Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Martes sa Hunyo 16, 2020. Saliwat kaming inyo mga balita. Aksyon and Defensor. Kag-Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Live. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.